komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Huwebes Pizza 12 na, bulan sa Nobyembre tuig 2020. 43 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na, 50 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2020, saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo ngaton arang kadahon para karon nga adlaw. Pero antes na maayong balita, ari na sap sa ERB province-wide na. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Amo na ni ang ginahulat nga ayuda sa mga tagpalamati sang Aksyon Radio sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Nga ang Aksyon Radio Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag sang sap sa tanan nga maukod nga tagpalamati sa diin kaman nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Ini ang sap sa ERB province-wide na. Sino ang makaintra? Tanan nga pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental, ilabi na ang mga maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod. Pinaagi sa inyo Transistor Radio. Mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga wala pa makapadala sang entre. Ambot silingon, bilog nga probinsya sa Negros Occidental plus ang taga-syudad sa Bacolod nga wala pa makapadala sang inyo pasakop. Paano makaintra? Sumugod Nobyembre 14, Sabado nga adlaw, magabaton ng Aksyon Radio Bacolod sa mga entre pagi sa text. Ipadala sa numero 0963-21-98066. Ginasulit. Ipadala sa 0963-21-98066 ang mga masunod. Ngalan mo, edad mo, address mo, contact number mo. Kompletohon ang detalye nga ginapangayo agod ma-validate ang imo entre. Adlaw-adlaw magpamati sa mga programa sang Aksyon Radio Bacolod. Paano may balaan kung nagdaog ikaw? Sa kada adlaw magarapol sa mga tagdaog on air ang Aksyon Radio Bacolod. Lawagon pagi sa kanginan sa tanan nga mga programa dire sa Aksyon Radio. Magatawag ang Aksyon Radio Bacolod sa numero nga imo ginbutang sa ginpadala mo nga entre. Amo gani nga siling ko, siguraduho ninyo nga nagapamati kamo sa programa sang Aksyon Radio. Kung hindi ka makasabat sa sulod sang duha katawag, magabunot liwat ang Aksyon Radio Bacolod sang panibag-o nga tagdaog. Are, importante ni, paano mo makuha ang premyo? Ipadala ang 500 pesos na cash pinaagi sa Remittance Center. Sarang maklaim ang premyo
isa ka adlaw matapos malawagan kag na kumpirmarang entre. Antes magpadulong sa remittance center, hulaton nga magpadala sang kinahanglanon nga impormasyon sa pagkuha sang premyo ang admin staff sang Aksyon Radyo Bacolod. Are, saan masugod ang rapol, magasugod na kita sa pagpanagtag sang ayuda sa Aksyon Radyo Bacolod province-wide sa Nobyembre 16, sa Lunes na. Are ang importante nga panumdom. Ang mga entre nga taga-syudad sa Bacolod nga wala pa mabunutan magapabilin nga kwalipikado sa pagpakigbahin sa sining promo kag sarang sa gyapon makadaog sang premyo. Sa amon ni nga bulang kristalo, kung wala pa ikaw makabutan nga taga Bacolod ka, pwede gyapon kag makadaog premyo. Tingbon ang tanan nga mga entre gikan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Hala, padala na sang inyong mga entre. Province-wide na ang aton sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon niya nagapalaplat. Standard Time, las 6:48 na. Ang iningkwentruhan ay sa korte halin sa eleksyon sa tunga ni Vice Presidente Leni Robredo kaganay Senador Bongbong Marcos nagapadayon. Di ang Korte Suprema nagpaandam na sa kampo sang duha kanagabanggianay. Hindi konforme nga naperde si Bongbong Marcos bato kay Vice Presidente Leni Robredo. Ang natabo subong, pati ang maestrado sang Korte Suprema inarangka ni Bongbong Marcos. Nya irapol na liwat kay daw hindi gid kami kadaog kon ara na siya. Sa palangakuan siya gakapotedan ini si Associate Justice Marvic Leonen sa electoral protest bato kay Vice Presidente Leni Robredo. Ibangod sini ang korte kahapon nagsiling untat kamo. Hindi nyo pagtalakayon ang merito sang kaso. Kag sondon ang sub-judice role nga nagadumili sa pagkominto sa merito sang kaso. Ginpandaman ang ilang mga abogado nga kon padayunan na paglapas sang mando papanaugan sang penalidad. Dumdum kamo, sang 2018, nagmando man na korte sa kampo ni Vice Presidente Leni Robredo kag Bongbong Marcos nga untatan ang pagtalakay sa merito sang kaso. Ginpabayad sila tag 50,000 kay portigid hindi gid mapunggan ang arangkadahay. Abi,
kung gusto gi nga mag-ining kwentwanay, lapit na malang ang 2022, abi ang kwento kamuliwat. Para mabalaan sa pumuluyo kung sinogid sa inyo nga dua ang dapat nga magpungko, Vice Presidente. At ano mo na kinadaog si Leni Robredo, ti siling niya ni Bongbong Marcos, niya ginagdaog na siya pertin dinayaay, ang shielding may mga dinayaay. Ti wala pa na iya mapamatudan. Aber, para mapamatudan sang Pinoy, kung sinogid ang magadaog, second round, aber inkwentro kamo, return bout kamo nga duha sa 2022 sa pagka-Vice Presidente, Leni Robredo versus Marcos. Galing kay ang 2022, do may mga senaryo nga lain, may posible ining duha, basi sumakabla, kag mag-inkwentro sa pagka-Presidente, balantayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong,
nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay Sinsan ano nga kahitangan Responsable at pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman palamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa. Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na. Kahapon, 2 ka resolusyon ang ginduso ni Konsihal Israel Salanga, unanimous nga gin-aprubahan sang membro sang konsiho sa siyudad sa Bacolod. Aprobado ang resolusyon nga nagapangabay sa opisina sang tourism paagi sa opisina ni Mayor Bing Leonardia nga magpresentar sang komprehensibo nga plano. Handom sini nga makabangon ng industriya sang turismo sa tuig 2021. Ano ini? Ang resolusyon sa virtual session ginpahayag ni Councilor Salanga para sa sustin o kung masustinto ang ekonomiya kag mabuligan ang mga negosyante, dapat may ara komprehensibo nga plano pagkatapos ka nagadubo ang COVID-19 para mapreparahan ang tourism industry sa masunod nga tuig. Unanimous ginaprubahan. Ginduso ang ikadwa nga resolusyon nagapangabay sa mga pumuluyo nga ikonsiderar ang pagbakal sa mga lokal nga produkto, pagbisita sa mga local destination, kag magkaon sa mga lokal nga mga balaligyaan para mabuligan nga makarecover ang tourism industry sa Bacolod. Amuning 2 ka resolusyon nga ginduso ni Konsehal Salanga nga unanimous gid nga ginaprubahan sang sanggunian panglunsod. Kabay pa, nga bisan paano sa masunod nga tuig, makabawi kita, makabatak ang ekonomiya kag ang turismo dire sa siyudad sa Bacolod. Kung buksan mo di subong ang mga tourist spot naton dire sa probinsya, porte madagsa ang tao halin sa sur norte kag sentral nga Negros, porte diya ang aton katahom nga lugar. Kag kon baklon ta mga produkto, makabuli kita dako sa turismo dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ginahulat na lang manaog ni mag-modified kita, sigurado apanon sa mga turista ang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ano nga kaintangan. Responsable at balita pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Press Maayong Gabi Kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod. Standard Time, La City 5, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat maga dulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,